Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Alkalde sang syudad nagapati nga ang kadalagan ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo ang magahatag sa paglaom subong nga may pandemya. Miss Universe Philippines 2020 is Miss Iloilo! Matapos ang 55 katuig, liwat nga nakakuha sang titulo ang tiglawas sang Iloilo City para sa Miss Universe. Ginkoronahan bilang Miss Universe Philippines 2020 ang pambato sang Iloilo City nga si Rabia Mateo. Isa ka half Indian, half Filipina nga nagdako sa banwa sang Balasan, Iloilo. Magluwa sa poise, beauty ka grace, gindayaw si Rabia sa iya pagsabat sa final Q&A. If I were given the chance, I want to use the face of Miriam Defensor Santiago. For those who don't know, she was an Ilongga, but what I admired about her is that she used her knowledge, her voice to serve the country. And I want to be somebody like her, somebody who puts her heart, her passion into action. And after all, she is the best president that we never had. Para kay Mayor Jerry Treñas, si Rabia ang ehemplo sang ginatawag nga beauty and brains. Si Rabia, hindi lang gwapa, kundi maalam pa. She graduated cum laude. So, this is really a case of a person nga matawag tagid beauty and brains. May ara kita siguro role model para sa mga Ilongga naton nga does not mean nga kung gwapa ka, hindi ka maalam. Does not also mean nga kung maalam ka, hindi ka gwapa. Already sa kay Rabia, napakita iya nga pwede gali ang duwa nga ma-mix. Ang kadalagan ni Rabia ang magahatag man sa paglaom para sa syudad, bisan pa nga may ginaatubang nga pandemya. Nalipay gid ko sa ngalan sang syudad nga nagdaog siya. Kaya hindi nagahatag sang jutay nga kasanag sa subong nga ginatubang tapang nga pandemya. And as we struggle to really control the COVID-19 cases here in Iloilo, kadako sini nga daw mahatag sa aton jutay nga hope sa ini nga tiyempo. Samtang pamilya ni Anay Senadora Miriam Defensor Santiago handa nga magbulig kay Miss Universe Philippines Rabia Mateo. Sa Facebook post ang bana sang Anay Senadora, ginpalabot ni Retired General Narciso Santiago Jr. ang pagpasalamat kay Mateo sa maayo sini nga tinaga para sa iya asawa. Ang 23 anyos nga half Ilongga, half Indian ang mangin opisyal nga tiglawasang pungsod sa Miss Universe pageant. Mga Ilonggo ginkalipay ang kadalagaan ni Rabia Mateo bilang Miss Universe Philippines 2020. Rabianatics ang tawag sa Ilonggo fans ni Rabia Mateo, ang bag-o nga Miss Universe Philippines 2020. Isa si Sherwin Bachoco, professional photographer sa mga nagbulig kay Rabia sa pag-shoot sang iya advocacy video nga iya nangin entry sa pagpasakop sa pageant. First of all, I'm very happy and blessed gid kay naging part ako sa aton nga Miss Universe, the first ever Ilongga nga sa Miss Universe Philippines franchise. Kaya it's a great privilege and opportunity for me to share my skill. Para sa iya, bilang avid fan ni Rabia, isa ini ka maayo nga tawo. Gani, madamo ang nagadayaw sa karisma kag katahom sang beauty queen. Si Rabia as a person, very genuine. First time ko rin siya na-meet. Very siya. Kumbaga, ma-feel mo man isang sa katawo mo, di ba? Kung first time mo siya mas-meet. Kumbaga, do ka good vibes, I mean, genuine, sincere gid siya sa ino. Obra ka. Amo na-mesmerize gid ko ka actually, na-starstruck man sa iya beauty. Kaya even naka-mask pa lang siya that time.
very ano gid iyang mata, very captivating gid bala. Kag grabe kulaan basta sa person gid ulog gid ko sa mata. Proud si Sherwin nga na-feature ang iya nakuha nga video clips ni Rabia nga ginpagwa sa lokal kag nasyonal nga telebisyon. Samtang panibag-o nga leaf arts sang nawong ni Rabia ang ginhimo sang artist nga si Edimar Paclibar. Si Rabia man ang nangin subject sang panibag-o nga sand art ni Edwin Gikin sa Fredsman Resort sa panghigaron sang Arevalo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. 227 ka mga contact tracers ang gintugyan sa Iloilo City Government. Sugod subong nga adlaw may 227 na ka mga contact tracers ang Iloilo City. Kay nasangaga, formal na nga gintugyan sang Department of Interior and Local Government ang mga ini sa lokal nga panguluhan. Isa na diri amo ang Business Administration graduate nga si Rogel John Lorenzo. Ti pandemic subong. And then need man naton nga something nga may mahimo para sa Iloilo. At the same time siguro nationwide na lang. So one of the reason nga nag-apply ko is gusto ko man mag-building. Number 2, kasi syempre ang mga businesses subong, employment and all, nag-decrease, iba nagsilera. So we need to do something na may maibulig kita. That's why nag-apply ko sa contact tracer. Kung sadto lunsay mga pulis ang contact tracer, subong makatutok na sila sa ila iban nga hilikoton bangod sa pag-hire sang DILG sa mga contact tracer. Basically, amo gina siya ang kuan, kung siyempre may mga test kita dere sino nag-positive. So ang close contact sa mga nag-positive na amo nang i-trace nila kung para ma-stop or ma-arrest ang transmission. Para ang na-close contact sa mga positive, ma-quarantine. Nagapati si Mayor Jerry Treñas, dako nga bulig ang contact tracers sa kampanya nga mapanubuan ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Nalipay ako kay kadako gini sa mabulig nila sa aton up to the end of the year. And while we still struggle to control the number of COVID-19 cases, kay ang average naton nga cases every day is still 53. And kadako ni sa mabulig nila. Kay immediately pwede ni sila dahil ma-deploy para mag-contact trace. Criminology graduate, medical-related courses, kag 4-year-related courses, kag nagaedad 21 tubtob 45 anyos ang kwalipikado nga manging contact tracer. Ang ila sweldo, masobra 18,000 pesos kada bulan, may travel kag communication allowances pa. Samtang may rekomendasyon na nga magapabilin sa General Community Quarantine ng Iloilo City tubtob sa Nobyembre. Sige pa ang cases ta, no? Kag duman ang budlayan pa kita mag-control, nagtawag si Secretary Harry Bagogid lang and informing ang aton nga syudad will still be on GCQ. So ang COVID team naton ngin pamangkot ko and why man sila sang question sa ina nga ma-GCQ lang taanay up to the end of the month of November. Sa datos ng Iloilo City COVID-19 Emergency Operations Center, Oktubre 26 tuig 2020, alas 12 sa udto, may 7 ka partial confirmed cases ang syudad sang Iloilo. 3 sa mga ini ang local transmission, kag 4 ang new cases. Kahapon, Oktubre 25, naglabot sa 42 ang total positive cases. Maulanon nga panahon mabatyagan sa syudad sa Iloilo dala sang Bagyo Quinta, samtang 6 ka mga pumping stations plano nga igapahamtang sa syudad. Halos wala untat ang pagtupa sang ulan sa syudad sa Iloilo subong nga adlaw. Hindi man direkta nga naglabay ang Bagyo Quinta sa Panay Island, nagdala naman inisang pag-ulan. Sa monitoring sang Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office, may pagtaas ang tubig sa pila ka mga barangay sang Biyernes tubtob sang weekend, apang naghupa man ini. May ara ang mga kabangay nga sali nga tunga sang tuhod, amo na siya kadalom. Ang iba nga sili nga ara nagsulod na sa ilang mga balay, sa ilang ano ganini siya, between the ankle and the knees. So amo na siya kalabanan. Pero the moment pag-untat ang ulan, naga-subside naman dayon. Gani gimpaalerto ang tanan nga mga barangay DRRM committee. Sa datos nga nakuha sang CDRMO sa Mines and Geosciences Bureau, may masobra 40 ka barangay sa syudad ang makabig nga may high kag very high susceptibility sa baha.
Sa pinakaulihing nga weather bulletin sang Pag-asa alas 10 kay nasang aga, ang Bagyo Quinta yara sa 125 km north sang Palawan o kon 120 km west-southwest sang Calapan City, Oriental, Mindoro. Dala sini ang 125 km per hour nga kabaskugon malapit sa sentro kag pagmadlos nga 150 km per hour. Ini ang nagahulag padulong sa nakatungdan sa kada sigon nga 25 kilometros kada ora. Samtang ginsapol sang alkalde ang DPWH, City Administrator kag City Engineer agod istoryahan ang pagsaka sang lebel sang tubig sa mga dalanon sang syudad sang nakaligad nga Biyernes. Isa sa naistoryanta, amo ang mga drainage kag additional nga pumping stations. So, gina-finalize ni Butch Peñalosa ang sulata para ma-request kita sang additional 6 pumping stations. No? Isa diri sa Zamora, isa diri sa Halandoni, sa Barangay Halandoni, magwa ni dayon sa dira sa Roro, lapit sa Roro, sa Lapus. Tapos may isa pa gid sa Halandoni Extension, magwa man ini sa Dungon Creek, no? May isa pa gid sa Maria Clara, may ginaobrada nga drainage, ibutangan man na sang pumping station. Sa subong manual anay ang paglimpyo sa mga drainage sa diin nakitaan ang mga basura. Apila sang alkalde sa mga barangay hindi maghaboy sang basura sa bisan diin lang. Galikramo ang aton nga DPWH kag ang aton city engineer nga kadamo gid sang sagbot kag basura nga ara dira sa sulod, no, sa mga drainage ta, and that is why nga ang ibang nga drainage ara na but continues to be inefficient kay ay bala na plastar maayo. So kung pwede tani nga ang aton nga mga pumuluyo sa kabarangayan, sigurohon gid nga hindi magaboy basura sa mga drainage system ta. Maluwas sa mga infrastruktura, kinahanglan man ang kooperasyon sang publiko sa paglimpyo sang palibot agod hindi manginbarado ang mga drainage. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.